Ang tanan ng mga top stories, interviews, kontrobersyal kag big-time events. Fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, mabatian diri sa Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awarding for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Mayong aga naman sa aton nga magka-aksyon, welcome na diri sa inyo para tuntunan Aksyon Hotline karon nga adlaw Huwebes na kita. Nobyembre 10 tuig 2022. Aksyon Hotline. Ikaduha na kita nga Huwebes sa ika-11 nga bulan. Kumusta kamo masuki lamon nga matag palamati nga naga-monitor na hindi lamang sa on-air kundi pati na sa mga online viewers kag supporters naton paagi sa Facebook kag YouTube. Aksyon Hotline. Ang dami pagit sila magluwas sa inyo pagmonitor, pagpadala sa mensahe, ang gina-expect pagid ang inyo padayon nga pag-share kag pag-like sa tanan nga mga program sang Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Hotline. Para mas damo pagid kita malabutan, madamo kitang maserbisyuhan karon nga agad diri sa aton sini nga pagpangalagad. Aksyon Hotline. Kumusta kamo masuki namon nga mga kaaksyon sa bilog iyang region size? Kumusta nga aton sini nga morning? Aksyon Hotline. Mayara na gid lang 45 kadlaw na bilin bag-o magabot ang adlaw sa Pasko. May 52 kadlaw man ang nabilin antes naton sugalawon kagabi-abihon ang pagsulod sang tuig 2023. Aksyon Hotline. Aksyon artay hupon checking in until 9:30 in the morning. Aksyon Hotline. 2006 Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Ano mga dalag ko nga mga balita nga aton na tutukan karon nga aga diri sa inyo palatuntunan Aksyon na hotline. Aksyon Hotline. I-update na lang ni Hoa kay while nga ginahulat kon ano ang mga resolusyon kag mga tikang nga sarang nga mahimo sang lokal nga gobyerno diri sa Bacolod, no, kag mga departamento kag ahensya sang gobyerno angot sa isyu gihapon sang mga salakyan nga dipasahe kapin pagid mga traditional nga jeepney nga kon madumduman nagligad pilang nahot na lang nagabiyahe diri sa Bacolod right after nga patigayon sang operation kag check points pagchekyar ang LTO kag LTFRB. Aksyon Hotline. Bangod sadtong lapnagon na kampanya sang LTO, ang natabo mga kaksyon, nag-decide ang mga transport organization nga hindi na magbiyahe. Can you imagine kung madakpan ka bala? Nga nagabiyahe ka without sang imo sining frangkisa. Kung wala ka marinyo, ang gwa mo kolorom, kung wala ka registration dugang pagid sa talatapan sang LTO, pagdakop sa imo, ang multa mo 120,000 pesos. Aksyon Hotline. Why labot sinating salakyan mo impound. Now, di may isa gid nga sampulan, tagalihis pa. Kag kibot kita kahapon gulpiada lang na sa aton program. Ang isa sa mga leader sa transport group kanino nanawag gid sakon sa program ta. Disgustado gid sa yaho kay Mayor Albi Benitez. Aksyon Hotline. Tamo ganitong hambal ko, siling ko at the end of the day, since kay ni nga program, butang tapa kay do ang reason subong, nga ini nga plano kag implementasyon sa program, of course, number one,
ti iyagin man iya sang nasyonal ini plano mo. No? Pagi sa mga maalam nga nagapangalagad composed of those nga ara dira sa Department of Transportation, DOTC, and other government department and agencies. Nga sila ning Mayor Cutter sa ginatawag naton nga modernization program nga nag-come up sang ulihi si then Secretary Tugadi nga ti amo niho ang resulta dulaon ang mga traditional jeep nga daan nagid. Action Hotline. Islan sang modernize nga mga jeepney. Now, ang konsepto actually mayo No, kulang tawon tagid for public safety. Manami na ang mga makina nga magadalagan sa dalanon. Likaw sa biro sa ilong mo kung sumakay ka kag tumubang ulan puwerte ang aso sang salakyan. Naming purpose ya. Galing kay ti daway mapreparahan sang husto bangod nga kon dulaon ang parangabuyan sang mga driver sa traditional nga mga jeepney ang pamangkot anong matabo sa ila kon wala na obrahan. Action Hotline. Kag kon wala na palangabuyan. Now, ariho, ang Bacolod City, if you remember, kundi sang una, di may opisina pa ka LTFRB mo, kakon may mga concern kag follow up ka, may query ang mga transport organization, may kadtuan pa sila di. The last time ganito, Mansilingan area to remember nga may office na sila galing daway man magtinen. Action Hotline. Now, ang latest update, i-check na karon kay no less than Congressman Greg Gasataya. May gin-file siya nga House Bill ang plano. Amo ang pag-put up o pag-create sang talatapan o satellite office na gid sang LTFRB sa Bacolod City. Action Hotline. Which is necessary and which is really good para sa mga transport organization. Action Hotline. Amo ng headline number 1 ta. Number 2, ang parte naman sa calibration, pasiguro nga ang mga ginagamit ba nga pumping machine sang mga gasolinahan mayong kondisyon nila. Oy, sa regular nga sesyon kahapon sang SPD sa Bacolod City, ginaprobahan ang resolution ni Councilor Calao Puentevilla. Action Hotline. Kinangalanon gimana? No kay kon calibration ang pagambalan, dapat may regular check-up kon bala ang nagagwa sa pricing kag ginabomba sining mga makina kag ginagamit sa mga gasolinahan, husto bala ang count niya sini sa nagagwa nga mga gasolina kag krudo nga ginatugong kag ginabayran sang mga tag-iya sang salakyan. Action Hotline. Di aprobado na ina, no, may ara na sang green light. Question, saan o ni siya pwede masugdan? Action Hotline. Ibalawon tayo na karon ng dugay diri sa aton sining nga pagpangalagad no less than sa nangin author sa sining resolution, Councilor Calao Puentevilla. Last na lang. Ariho, police report, grabe man balita ya. Senior citizen, no, ginaristo ho bangod sa kaso nga pagpanghimulos. Action Hotline. Lain pa kay hindi lang bag-o na himo niya. 2021 paginsugdan na sang nanuman ni si Luloy ang puturo sa bata. Hinalitan niya, no? Action Hotline. May aligasyon pa siya. Kabi sa report ni Action Eden, nambal niya, hindi niya rape. Do kuno abido, may hara consent sa bata. Oy, Lolo, bisan ano pa nga consent ang i-claim mo da kay minor, hindi niya pwedeng ginimo mo. Action Hotline. Ay nano, mga klase, malam ni man. Sorry to use the term, no? Pero,
kasakit pamatian nga mo niyang natabo sa isa ka minor de edad. Sa kamot pa sang isa ka kuntani magaserbi nga lulo niya na. No, kag amo ni ang magabulig man kuntani laygay kung matarong ang iya paminsaron. Action Hotline. Damot na nung latest ni check tabis ka pulisan ni kung na-file ng kaso batok ni sa responsable sa krimen. Action Hotline. Todo pamalibad siya mo. No, actually, nagpa-interview man ang suspect sa kay Action Eden abuso kagabi. Nagpa-interview man siya nga nagpanginwala siling niya. Why na yung kamaturan mga aligasyon sa ako. Action Hotline. Amaraso pa ng pinakamadalag ko mabalitag talakayan karon nga agad diri sa inyo palatuntunan Action Hotline. Sa gihapon Webes kita nga presentation November 10, 2022. Action Hotline. Alas 8:19 la unahon naton Congressman Greg Gasataya sa Lone District sa Bacolod City. Luyag tay baloon ining House Bill nga ginaduso niya kay siling ko amo ni gurong reason nga basi needed na nagidlang ang pag-create liwat sang Negros Island region. Na nga kung madumduman nyo sang una, matamat na tutani mo. May mga regional offices na diri. Dason, doon nangin mahapos bala ang bisan mag-interview ka, may mga concern ka, madasig mo makontak ang mga regional directors. Ti subong yakbudlay ho kapin pa kon ang regional office di sa aton sa Region 6 kalabanan ato sa bahin sang Iloilo. Action Hotline. Tiyan mo na sigurong masubo-subo ni kay dito piyestabok no bisan sa aton sining mga gina-follow up alin sa DepEd pagkadto sa nagkailain nga departamento tididto sa yaho sa Iloilo siya sa Iloilo siya tanan halos no ang mga talatapan kapin pagin maglain tiempo kisa matravel ka dito. Action Hotline. Although may mga nagambal hindi nila at least 1 hour lang ka travel kung magpa-regional office ka. Pero kung diri kaya sa halimbawa, kung may dumagete, karon ang kwan, iban nga mga regional offices, ti anong gwa sinabi man? No, mo nabla? No? Budlay ang imo sining travel time. Action Hotline. Why siya? Sirado? Kung nagatawag kami, no? Kay bago lang kami gatik sa nayo, basi kung si may nakauna, blas linya niya. Action Hotline. Kay importante man mo no ang ako lang man diri siling ko ba siya mo ning Negros Island region so ni ang maka-solbar sa problema ni kag kumadayon tuod nga hinali madayon nga sa ulihi pagid basi bata ka presidente isa mo papili congressman sa Bacolod no. Grabe yung politika no. Ang eleksyon sunod pa nga mga tinuig bro. May mga balita na yung ako no, isa sa mga bata ka presidente, mapapili di sa Bacolod mo bilang congressman. Silang ko araw-araw man nga, katimprano pa gani sini, way pabag-init gani isa bangkong buli ka mga sitting officials na toon. Leksyon na naman ginaistoryahan ta. Action Hotline. Kaya muna, no, ang pinakamadalag ko nga mga bagay, no, kag update nga aton tutukan in a short while. Mga detalye siniha, hindi ka mamagalin, ibubo ko lang ang first batch ng commercials. Pagbalik ta, mga detalye na sini nga mga balita. Alas 8:22. Action Hotline 2006 Golden WID for Best Public Affairs Program for Radio. This news sponsorship is brought to you by Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name,
age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Sana, ano nang nahuya, ako makulang. Ay, siyempre, pigado, tas, kay, ano ko sila, madisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay. Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggaduso, nga do, hindi yagin matuman ang handog niya. Pero may di siya, gaano sa inyo? Apan mi siya, kaya hinablos ko siya. Pero balik, hindi man ko kabulig siya financially. Tisa mo na lang nga paagi, kagisa, kung kisa, bibi, kung magdunganay kami sa motor sa ako, pretty, gamay lang nga bagay mo lang. Gawlam sa kuno sa imo cellphone, sa imo Gawlam sa cellphone ko, pero kung kisa, hindi ko mamapulam, kami hinablos man ko ba online man. Oo. Ikinanglan niya man ang cellphone, kisa ga complex sila nga duwa. But so, ikaw nagpadala sang message Oo, para sa ako ano. nagpadala sang Kasi wala message. man siya magamit, no? Mm. Pero sang last time, ginabantayan nyo gidman ang result na Oo, pero may kuya ga monitor sa result kami si mama kasi si papa sa buong ko. Bantayan niyo da akong kapanglaba ko, bantayan niyo gidayang ang babatian yung kung nadala kami o kunwais nang nag-confirm na sa akon nga kung ano address ko. Doon nalipay nagig ko kay basta ko nadala nagig kami nga may pamangkot pag daw. Oo. Nakabudlagid kun online, mas nami sa nga face to face kay kami dahil wala kami connection kay pigado lang kami tas nabudlayan sa mga gadget pero si buong kaya ako okay na miskilan ako. okay, tapos kagid. Gusto ko makatapos sa eskwela. Biskaan may COVID pa tapos hindi. Tapos sa mga skila. Last time, ang na do medyo emotional ka kay gaabal mo ga panghulam ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulam ka lang ano, kung magklase di? Kung sana, ano nang nahuya, ako makulang. Ay, siyempre, pigado, tas, kay, ano ko sila, madisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay, wala ko, hindi ko permi makamit, tapos, kakulbaan ko permi kung
mag-test kay may time limit. Tapos, ang connection pa dan for my phone kag hindi ko masyado makita. Kay isa, blurred man ang cellphone niya. Kung ang ginagamit ko, tiyo, sa anak ko baan ko for me kasi hindi mo ko madala sa tap. Siyempre kay isang bigado lang. Basta kung nadala lang ko sa tap, happy na ako. Minsan sa high school honor student ka. Yes. Ano kang hatap ang... One. Ikaw ginang valedictorian. Message ko sa mga pigado na hindi ka mo mawadan sa paglaong kag always ka mo pray kay God nga may nga tawag nga mabulig sa inyo. Biskan pigado lang ka mo ka. Hindi nyo git underestimate ang inyong self. Nga biskan pigado lang ka mo busilingon hindi na ka mo ka pagkatapos sa eskwela. Do ang pagkapigado hindi na sa rason para makauntat ka mo sa mga eskwela damo kaya paraan kag kung magsalig lang ka mo kag sige-sige lang ka mo pray kay God, may madamo kaya nga tao nga mabulig sa inyo. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk in its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story. An island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radyo Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra! Umbra! Mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga langit. Mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhi, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig niya nga mga kasaysayan katulad sang ginsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga
lang mahatag ang gusto nila, nang hindi na ako magsigi complain, bali, instead na mag-complain, bali pasalamatan na lang kay blessings na nang dudumonyo ang mga iba, yung mga bata man nga mas need na, pero kamo lang, blessed kamo kami amo kamo na naging hatag sang ligat. Kuan sa nga mga ayo sa ginubakal silpur kay ini ko pasensya na biri ang atong income kulang gid sa atong ginagawi man yat sige lang pang kay basta kaluyan mangita kan ta idiha nga makasilpon mo ko di ko sing ihi nabatian ang sa aksyon radyo kay Tita Wilma nga pwede makatry magpadala sa ilang kasaysayan sa kabuhi sa parte sa pag-eskwela subong pandemic tiya mo na ginhalay ko sa katulod gid ko nag-intra. Di nagsiling pa sa gani kanya basi hindi magupang malawagan kay kadamo mo na si maintra. Ko try lang kay basi kaluyan si Malga Diyos kay ikaw mablang malawagan hindi dako naman ang pasalamatan ta sa ila kung madala kaya. Di amo na guro sir. Madamo kay salamat sa inyo duha ng muna kay Jan Diaz. Kag sa tanan gina-invite ko lang no. Kabay ka kaluyan si Malga Diyos magpadayon ang inyong programa kay hindi lang si Leonagres laparan ng buligan. Ang iba nga kinanglan man kung magapadayon ng inyo promo, basi sila naman ang malabagan sa Madason. Kapasalamat ko sa Action Radio kay na isa ko sa nagdaog sa ARB 4B sa pagbulig sa pagtuon paghatag sa paglaog. Sa maulangon nga panahon, mga lamok nagadamo. Kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangay sang dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1, search and destroy o pangitaon kag gub-on. Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o kon itugan sa mga lamok. Ulaon ng tubig nga nagatinir sa mga lata, goma, kagiban paghid nga mga kagamitan nga sarang maitugan o kung pugaran sang lamok. Mintinahon nga matinlo ang palibot paagi sa pagpanilhig permi sang ugsaran. Number 2, secure self-protection o proteksyonan ang kaugalingon. Proteksyonan ang kaugalingon kontra sa kagat sang lamok. Magsuksok sang malaba nga panapton pareho sang long sleeves o kung mga bayo nga may malaba nga pako. Pwede man makagamit sang mosquito repellent kag mosquitero. Number 3, seek early consultation o magpakonsulta gilayon. Kung may hilanat sa sulod sang duha ka adlaw, magpakonsulta gilayon sa pinakamalapit nga health center o kon ospital. Hindi na pagulaton pa nga maglala ang ginabatsyag antes magkadto sa doktor. Number 4, support vector control measures o suportahan ng vector control measures. Suportahan ang ginapatigayon nga regular nga pagpag-spray, misting o kon larviciding sa palibot. Ini ang makabulig para matapna ang pagdamo sang lamok. Kag suportahan man ang fogging o kon pagpaaso sa tion sa outbreak. Number 5, sustain hydration o kon mintinahon nga may nagakaigo nga tubig sa lawas. Mag-inom sang 6 tub-tub 8 ka baso sang tubig adlaw-adlaw. Pwede man mag-inom sang oral hydration solution kung kinahanglanon. Kaglabi sa tanan, magkaon sang masustansya nga pagkaon agod may resistensya. 8:37 na. Action Hotline. Paminsahin nyo karon dugay-dugay. Online sa hotline. Online sa hotline. Unahon ko lang magka-aksyon kay ari na sa atong linya di Lone District Congressman na sa Bacolod City. We have Congressman Greg Gasataya, may ari sa House Bilo. Siling ko
kinanglanon pag idagali do kabudlay gino kinanglan pa yung mga kasuguan o pag-create sang mga house bill agon nga mabutangan kita LTFRB office no kabudlay gin nga sitwasyon Action Hotline. pero ibaloon ta ko na no ini kag aring latest let's have Congressman Greg Gasatay on the line. Kong, how are you? Good morning. Action Art, may kasi po, may kitsaton ng mga nagpalamati ng kauturan. Aha, siling ko lawig na ning isyo sang modernization nga program pero aside sini do kadamo gid ang mga concern kung kaisa nga dokbudlay kun way kita office ang LTFRB can you tell us sir anong house bill ni nga kaundan gid ang content sang ginaduso mo kun na-file na ni sa kong way pa? Action Art, actually file ko ni last June 30 Okay. ang House Bill 293. Aha. Ang pagtukod sang opisina sang LTFRB dali sa Bacolod City. No? Nag-hearing kahapon sa aga sa Committee on Transportation under the chairmanship of Congressman Acop. Ginaprubahan na sa committee level ang ining bill. So ilabay na lang siya sa Committee on Appropriations then ipasulod na sa plenaryo for second reading Action Art. Sa hearing namon kahapon, naghatag sang suporta ang LTFRB Central Office kay kapati sila nga there is really a need nga mayari sang opisina ang LTFRB diri sa aton sa Negros nga ibutang diri sa syudad sang Bacolod Action Art. So correct ng punto mo, hindi na ni bag-o nga problema sa aton, dugay-dugay na gid nga problema gabalik-balik lang. Kaysa una, okay pa, may opisina, may satellite office, then madula, mabalik, madula. So, ang mga operators among naga-problema sa bahay, especially now with this modernization program sa Department of Transportation. Okay. So, bali ang process ngani, it would take time pa kong mag-amo ni siya. Kay kinanglan gid sang layi Action Art nga magatukod sa isa ka opisina because it goes with it no ang personnel component ang pundo mo for the operations sang opisina no pag establishar sang opisina so kinanglan gid sang isa ka layi Action Art so muna nga gin-file na to ni ang ining bill bilang panawagan sang ara sa transport sector Action Art. But Okay. although on Monday, may meeting kami no, sa Commission on Appointments ng mga members with Secretary Bautista. No? So today we can discuss this matter with him. Aha. Kay siling ko, tani nga plano ni siling ko do hindi naman kailangan lanon kung may in-IR na kita mo. Galing ang proseso padayon pa man eh. So ang aton lang siguro pakitaan ta lang videos na may may permanency ang ini nga opisina diri sa aton sa Bacolod City. Aha. Okay. So amo na no ang isa sa mga bagay gin nga kinanglanon naton matuod eh. Lain gid kon may ara ang may ara kita mga permanente nga mga opisina diri. Galing kita basing reason nila, tiway naman kami butangan isang officer, may personnel tayo provide, pero willing man gurong city niya mag-provide sa ilasang space? That is why, actually, naging butang naton pinagi sa isa kalayi. Kaya once isa sa kalayi, mandated ang national government nga mo magpangita sang opisina, magbutang sang personal. Kaya katabo, as you said, sang nagdidigad ng mga tinuig niya, may ara time nga sa City Health sang una, then ginsaylo sa Bay Center, sa saylo naman kundiin. So, the wise ang permanent tigid lang, the tendency, matinel di duwak adlaw, then balik naman sa Iloilo, pag-igo pandemic, why gid ya. So, kabudlay-budlay gid sa atong na sitwasyon sa transport sector. Anyway, hulaton tayo niya, no? Kay, at least, why mo ginapabayan, mga concerns ang transport, kag ining party sa 2 weeks niya do yaman isang local day pero kung may mabulig ang office mo sir kung halimbawa hindi kini madisponihan nga after 2 weeks may operation nga magpauntat ni ang mga biyahe sang traditional jeep nga hindi na marinyo siguro ang office mo hindi man pabaya nga mabulig man no sa mga concern nila especially sa mga driver nga ma-displace. Yes, silently Action Art gagiyo kita no ako sa akin pakukan na ons bala
we have been doing a lot of things, especially kay Bratas Kongreso, no? So, ang opisina, no? Muning by next week, i-bring up naton with DOTR Secretary Bautista, no? Kaya amuning mga oportunidad mula kung kay sa pribilehiyo nga sa commissioner appointments, no? So directly we can talk sa mga secretary in charge, so can ma-refer ang sang atong diri sa Bacolod directly sa ila. Aha, very good. No, by the way, kung ari ka naging lang man, i-take ko lang ning opportunity anong latest sa DPWH kag DOH sa hospital ta. Ang last ato amo pa tong pag-meeting sang over the week, near the weekend, no, antes kami maglakat ni Mayor, ito naka-meeting ko with the DP, with City Engineer's Office, no. I'll follow up again kay schedule na sang city, no. Sila ang dagiyo subong City Engineer's Office, no. I was informed na I think may hopefully mapag-bid na yan. Ang main building, no, within December hopefully. But ang sa DP at continuous naman ang ilang implementation action. Aha. Anyway, mayo niya kay ang aton gina-expect kung tani kabay pa within this year makuha na maplastar na ni kung ang structure ng maumpisano. O ang sa DP nga Pundo Action Architect sila na ang implement ang main building na lang yung ginawala aton nga matapos man ang proseso ng kinimo sang syudad scheduled man nila for bidding, no. So amo na lang hopefully December makapabid na ang city kaya mo man nga gina discuss during the meeting action art. Sige, on that note, kung salamat gisa time, good morning kag God bless sa imo. Salamat action art, more power sa inyo, may kaganan sa Action Hotline. Tao, tila tawon ta niya, no? Kay may mga resolution, mga tikang, ang tuyo is to put up the office of LTFRB dis Bacolod. Kabudlay gid kinagligad to. May mga kabudlayan nga ang pag-put up diri sang office nila, no? Kag need gid ang ginatawag nga pagbalay sang kasuguan. Amo na gani nila kabay patani madayon na ning Negros Island region, no, nga ginaduso, pero kabaro ka Negros Island region ni bot kon mapadasig ini kay lain to singuna executive order, no, galing ina lang way ka siguraduhan kita mo pagkambyo sang administrasyon tunaw man yang NIR. Action Hotline. Tunaw pero kung may kasuguan ta nito kundi planchado kag okay na. Action Hotline. Well, ang tawon ta niya, no? Nalipat ko magmuno kay kung anong update kili sa pagtunga sa Bacolod, no? Sa redistricting sa Bacolod kay may mga balita nang daan nga isa sa mga bata ni President Marcos kung mapapili di sa Bacolod mo. Kung si Kong Ferrer pa, katimprano pa nga nini, nga daw din man na nagalin nga source ang balita man. Action Hotline. Aling pero hindi ka naman makibot, subong. Ang pagpapili, hindi na imposible sang mga individual. Kapin pagid kon ang realidad, subong, kon magpapili ang isa ka kandidato, makasarang man niya sa mga kampanya, may kwarta siya, daway naging man isyo, subong kon mapapili ka o kon hindi, Action Hotline. Kay kon may kwarta lang kandidato, iban bisan din lang lugar sila, mga pangayaw, mga ning iban mga opisyal sa mga banwag syudad. Diba? Hindi maging nga siling mo tumandok nga ginagdako. Mayara iban experience nga nakalabay da nga ang mga nakaluluhan sa una do muna. Pero daw siling nga tumandok damo ang mga lugar. Muna nga siling nga tiway man di magdako. Tigaling mag-eleksyon niya, that is another thing. Kaya ang eleksyon niya sumong partika, garbuso, kag kamahal. Action Hotline. Kaya ang pagdaog sa eleksyon, amo na yung dapat nga paminsaron gidi. Naulain na yan. Magdaog ka sa eleksyon niya. Kung lang taon mo ginasweldo, hindi maginay-ganay bastante. Galing lain giman kung may puder ka. Action Hotline.
Sige. So within this December, gina-expect man, parte sa Bacolod General Hospital, nga may progress na ina-dira. Ang importante, ti hospital ni para niya sa pumuluyo sa Bacolod, nga mong ang target nga number 1, nga beneficiaryo sining program. Okay? May mga nagapadala min sa isa kundi parte sa sa mga issue sa modernization. Actually, duha ka bagay, no? Ako nakakonforme man ko. I go with their opinion and I respect their opinion and their views. Ay kabalo ka tuod ining parte sa ginatawag nga pagduso sa modernization program. It is not new. 2017 pagid man tuod ni siya nag-umpisa, no? Diri sa aton sa Pilipinas, galing kay gusto naton tani mga innovation improvement. Galing ang problema bala kung kaisa mo nang dawrat siguro man kay ti halimbawa, no, subong mga minibuses ning nagabiyahe, way pa man nimo bag-o ni nga masalakyan way tapan tilawan ni kapin pabinaha dis Bacolod permido mo na bla. Action Hotline. Pero kon lantawon ta sa iban nga malugar nga mga pungsod. Nami giman tani, no? Ang mga modernize kag pag-modernize ang system naton sa transportation, iba nga mga pungsod gamit na sila to sang mga Royal Transit, I mean mga train bla, putik dasig yang travel time mo. Dasig lang ato ko na sa piyak nga station. Action Hotline. Di Pilipinas siya, ulihi kita. Now, ang problema lang galing kiti sa mga program katulad sini. Daw kulang masami, nagabaliskad bla. Nga ang proseso nga instead nga may consultation, may pabalo sa mga stakeholders, kamo niyang mga plano, ti ginahimo niya sa mga opisyal na ton kaysa nga nagapulungko da, tumato sila drawing sa drawing board nila da, okay man na, no? Ako konforme ko sang ginatawag nga patigayon sa efficiency sang transportation naton. Kaling mo na bala may mga consideration kag may mga facts hindi na ma-deny. Like for example palang kabuhian, sang sektor da nga ma-involve. Hindi naton mambal nga, tibala ka mo yung kay epektado mo da. Action Hotline. Pero kung anong kapalaran siniti, muna ibaluon ta, sa Bacolod di magbalik Cross Mayor Albi sunod ng simana, amo ning unang asikasuhon niya, kinudamo ito subungo, mga transport sector ka pamangkot siya, mayor na itong ginambal mo, kanagligad mabulig ka sa amon, ibisan 2 years pa kung makonsider. Action Hotline. Wala to na, nga magpagawa sa official statement kag makasabat sini, no less than Mayor Albi Benitez. Action Hotline 2006 Golden WID for Best Public Affairs Program for Radio. Pride Bar Blue, hindi lang puti, kisla puti. Pag nilaban sa Pride Bar Blue, ang puting damit ay magiging... Hoy Pang, to kalala na sa ubo mo ha? Kapa-check up ka na? Positibe na? Wala medyo malalang tutunlan ko, pero hindi ni TB Oops! Di ka sure. Kabalo-kabala nga ang tuberculosis o kung TB amo ang masakit sa baga nga makuha sa mga mikrobyo sa hangin. Ang ini nga mikrobyo nagadulot sang ubo ukon pagpangatsi sa tawo nga natapikan sang masakit. Ang amo nga sahi sang sakit makalaton paagi sa paghaklo sang mikrobyo ukon na Mycobacterium tuberculosis. Pero, danay ka, ano bala ang kinalain sang TB kag normal lang nga ubo? Mayo kay namangkot ka. Ang ubo, amo ang reaksyon sang aton nga lawas kung mairitar ang aton nga tutunlan. Normal lang ang panalagsa nga pag-ubo, apang kung wala na iniuntat kag nagagwa na ang iban nga mga sintomas, pareho sang budlay nga paginhawa, pag-ubo nga may dugo kag plema, dira ika na mabalaka, kay ina tanda na sang malalang nga klase sang tuberculosis. Hala, tuod? Paano ko bi makasigurado kung may TB na kuhaw?
Siyempre, mapacheck up ka pero may ara man Japon mga sintomas nga pwede mo bantayan para mabalaan mo kung TB man gid ang imo ginabatsyag. May ara duwa ka klase sang TB, ang latent kag active nga TB. Ta latent TB may ara ka TB infection pero hindi aktibo ang bakterya sa imo lawas kag wala mga sintomas. Dugang pa hindi ini makalalaton. Apang pwede nga maging active TB ang latent TB kung pabayaan kag hindi dayon pag-aksyonan. Ang active TB naman o kung TB disease, amo ang klase sang TB nga makalalaton. Ari ang mga sintomas kung may ara ka active TB. Sobra 3 ka semana nga pag-ubo, gaubo, dugo, kag plemas, gapalanakit nga dughan kung mag-ubo kag maginhawa, gahilanat, gapalangurog, gapamalhas kung gabi, kag wala gana magkaon. Pwede man maapektuhan ng iban nga parte sang aton lawas. Ang aton nga kidneys, spine, kag ang aton nga utok. Pero hindi ko kabalaka Kay bisan pagalapta ang TB kaangay sang kataro kag tangkaso, hindi inituman nga makalalaton None is better than cure, gidya. Speaking of prevention, damo ka pwede himuon para malikawan ang ginatawag na TB disease. Kung ikaw may yara infection o kung na-expose sa tao nga may infection, pwede ka gidya ka pa-check up kag pareseta sa imo doktor. Dugang pa, ang mga tao nga masami kag hapos malatnan sang TB disease, amo ang mga masunod. Mga may HIV infection, mga nagakaagilatnan sang TB, mga nagagamit illegal nga droga, mga lapsag kag mga kabataan, mga tigulang kag mga may masakit pareho sang diabetes, pila kasahi isang cancer, kag syempre mga malnourished. Sugod subong, magahalong na gid kuya. Ini ang tio na aton binag-pinago no kung paano naton halungan ang aton mga baga kontra sa mga nanari-sari nga mga masakit. Halin sa amon tanan, ululupod kita sa pagsaulog sang National Lung Month. Mga kaaksyon, pangaman, TB aksyonan. Panibag-o nga masakit ang nagatuga sang pagkaalarma sa bilog nga kalibutan. Ini ang ginatawag nga monkeypox. Ang monkeypox isa kasahi sang masakit nga dala sang monkeypox virus nga mahimo makalaton halin sa sapat pakadto sa tawo o kon paglatunay sa mga tawo. Pila sa mga sintomas sang monkeypox amo ang hilanat, sakit sang ulo, pagpalanakit sang lawas, likod, pagpangluya kag pagbanog sang lymph nodes. Ini ang ginasundan sang rashes sa nagakalain-lain nga parte sang lawas, kaangay sang guya, palad, dapadapa, mata, tutunlan, kag bisan sa pribado nga parte sang lawas. Ang bitog-bitog nga dala sang monkeypox daw kaangay sang sulalob, apang ini ang mas malala kung sa diin may pagnana sang pilas nga mahimo magdugay sang 2 tubtob 3 ka semana. Mahimo nga makalaton ng monkeypox paagi sa physical contact sa iban nga wala sang masakit. Kaangay sang face-to-face, skin-to-skin, mouth-to-mouth, mouth-to-skin contact, kag sexual contact. Mahimo man nga makontaminate sang isa ka tawo nga may monkeypox ang mga gamit nga iya mauyatan kaangay sang habol, toalya, cellphone, kag iban pa nga mga bagay nga mahimo niya gamiton. Ang monkeypox virus ang sarang man mapasa sang nagabusong nga nanay sa iya ginadala nga bata kung siya ang malatnan man sang virus. Malikawan nga malatnan sang masakit nga ini paagi sa paglikaw sa mga tawo nga may monkeypox. Ginarekomendar man nga kung ginasuspetsyohan mo nga ikaw may monkeypox, magkadto sa pinakamalapit nga hospital agod magpakonsulta, kag maglikaw sa iban nga mga tawo. Nagakadapat man ang pag-disinfect sang mga kagamitan nga mahimo na gamit sang may masakit nga monkeypox, agod hindi na makalaton pa sa iban. Ang bakuna batok sa monkeypox ang naimbento na apang wala pa ginarekomendar ang mass vaccination, kundi ang pagbakuna lamang sang mga tawo nga may risgo nga malatnan sang masakit. Nagapadayon sa gihapon ang pagtuon para sa mas epektibo nga bakuna batok sa monkeypox virus. Ini ang pila ka mga bagay nga dapat may baluan nanungod sa monkeypox. Ginapangabay ang paghalong sang tanan agod malikawan nga malatnan sang sini nga balatian. This is my life. This is
Life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kung pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is My Life. This is My Life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is My Life. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Panatuntunan sa mga individual nga nagatalagay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, imoralidad, iligal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ila nagapating nga makaluwas sa ila nahimo nga sala. Apang ang timbangan sang katarungan wala nagakatulog, kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan, dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghigugma. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga basuhan nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous range ang nag-isagid ka factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon ng early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sang pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas. Okay na si Councilor Calao. Toy, basi may number na siya. Tawagin lang siya dayon. Kay ari i-check na ni Blaco. Kaya na-approve na ning resolution, ang botsan uning plano nila nga ilibuton ang magasolinahan di sa Bacolod City. No, kay siling ko do pariyo maniguro sa mga taxi. Nga need man i-calibrate kung ko kay isa kay timayara kung gireklamo kisa kanang pasahero kung
sa mga taxi ni nga do kadasig kuno magtiyog sang metrohan. Action Hotline. Di sa mga gasolinahan, ay, do once in a blue moon lang ni sila yung nanuman. Ano may regular nga way lang takabalo, may check up kay man yung ginahimo. Action Hotline. Di kahapon sa regular nga sesyon, ang ginduso diri ni Councilor Calao Puentevilla, at least na-approve, na-approve, no? Ginatagan nila sang nagkakaigo ng pag-akto. Di nga ito naman maka-aksyon nga team update na kung mo na-approve ni San Ogid, most likely pati gayuno na, no? Kay importante mali mo kadamo kadaan sang do may mga kuan nga daan mo, may mga tsansa kabalaw ka ini nga bagay nga kung kaisa kadamo-damo kanang gando ga binata-bata lang ginuwa lang di kadamo-damo sa magasolinahan nga siling mo bisan di na lang. Action Hotline. Sa mga banwa malang nagagsyudad nga magasolinahan ya may ara pagyapon nga sa kuan blag ginabutang sa mga basiyo sa soft drinks na mga litro. Kita nyo na may amo pa na iya mo sa makilid dalan, mga habal-habal na nagabiyahe, may harapan na iya. Nga mo sinana. Anyway, Georgia Gargasiran, kumay nga si mo, may lang ang pagmonitor. Sila nga tuod, may something sa taximeter. Si Trini Amparado. Idi Laos, good morning. Sila nga, Aksonart, ari na lang kami na Isabela. Thank you, man. Si Alin Louie Himutia, good morning. Present kami sa gamonitor sa Kaliling. Sa Carlota ko no si Nanay niya, Nanay Lida Hidlayan Himotea. Always man gamonitor, salamat no? Araman si Jersey Galvez, Raymond Baranion kag Vicente Gattilogo. Okay? Kag Cuenca Neljan, Arnold Flores araman. Ma-post na lang ko ibubo ko lang ng commercial break. May harap ako datoy. Parang pagbalik ko karon si Councilor Puentevilla manging kaupod ta na. Alas 9:05. Action Hotline 2006 Golden Dome Award for Best Public Affairs Program for Radio. Si Presyar na tayo! Presyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion.
Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kon magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sang plete, makasave ka sang pagkaon, makasave ka sang kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Bangod Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Sana ano nang nauya ako mangulang ay may pigado tas kay ano ko sila madisurbo ko sila lang tapos kita kakulbaan ko kay basi hindi ko mapasar kay
Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggaduso nga do hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permedi siya, gaano sa inyo? Ang permigid siya, kaya hinablos ko siya. Pero bali, hindi man ko kabulig siya financially. Tisa mo na lang nga paagi, kagisa, kung kisa ang bibi, kung magdunganay kami sa motor sa complete, gamay lang nga bagay. Gawlam sa kuno sa imo cellphone, sa imo Gawlam sa cellphone ko. Pero kung kisa, hindi ko mamapulam, kami hinablos man ko ga online man. Ikinanglan niya man ang cellphone, kisa ga complex sila nga duwa. But so, ikaw nagpadala sang message para sa ano. Kasi wala man siya magamit, no? Pero sang last time, ginabantayan nyo gidman ang result na. Oo, pero may kuya monitor sa result niya, may si mama, kasi si papa, si buong ko. Bantayan nyo da kung kapanglaba ko, bantayan nyo gidayang ang babatian nyo kung nadala kami o kunwais. Nang nag-confirm na sa ako niya kung ano address ko. Doon nalipay, nagkik ko kay basis ko, nadala nagkik kami nga, may pamangkot lagi daw. Kakabudlagid ko online, mas nami sa nga face-to-face kay kami dahil wala kami connection kay pigado lang kami tas nabudlayan sa mga gadget pero si buong piyapin ako, okay, namiskilan ako. Okay, tapos kagid. Gusto ko makatapos sa eskwela. Biskaan may COVID pa, tapos ulit. Tapos sa may eskwela. Last time, ang na doon medyo emotional ka kay, abal mo panghulang ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulang ka lang, kung magklase din? Kung sana, nang ako maghulang. May pigado, tas kay, ko sila. Madisurbo ko sila bilang, tapos kita, kakulbaan ko kay basi, hindi ko mapasar kay, wala ko hindi ko permi makamit, tapos kakulbaan ko permi kung mag-test kay may time limit, tapos ang connection pa dahil permi sa phone, kag hindi ko masyado makita, kay isa blurred man ang cellphone niya, mga ginagamit ko siya, wala sa kakulbaan ko permi, kasi hindi mo ko madala sa tab, siyempre kay, isang bigado na, basta kung nadala lang ko sa tab, happy na ako. Minising sa high school honors student ka? Yes. Ano kang hatap ang... One. Ikaw ginang valedictorian? Message ko sa mga pigado na hindi ka mo mawadan sa paglaong kag always ka mo pray kay God nga may mga tawag nga mabulig. Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon Hotline! Oy, si Otay Benedicto ho, siya tamyaw ko kay Sonia Pagunzan, kag Archie Europa, nga nagamonitor sa Barangay San Jose, si Palay City. Aksyon Hotline! Kamusta ma si Palay nonda? Morning sa inyo pangwaon da si Palay sa mungkon isda. Barungoy da damo na sa inyo da si Palay. Mga barungoy da, kumusta? Mayan naman. Okay thank you, Gid. Action Hotline! Alas 9:15 na, ari na sa linya naton si Councilor Calao Puentevilla. Online sa hotline. Online sa hotline. Kay nagligan tinamuno, tanaman na di, kag, in fact, siling ko, ka welcome development kaga timely, giblang nga bagod siyang pandemic, to kag, malawig nga daw ay ni matandog ang issue party sa mag-calibration sa mga pumping machine na ginagamit sa mag-gasolinahan. Tisbo nga mo ning latest to. Na-approve kahapon sa regular nga session ang ginduso niya nga resolution. What will happen next? San o ayan most probably magapatigayon na sang pagtiyog ning team niya kag ama department sa sang City Government of Bacolod. Councilor Calao Puentevilla on the line. Councilor, how are you? Good morning. Mayong aga, no? May aga sa itong pragmatik. Lahat yung mo maka inon-anon kita, no? Kung makapalabot sa aton mga kauturan sa mga programa na ginasaad natin sa syudad. Sir, after sang resolution mo, it was approved unanimously yesterday. What will happen next and most likely ma-start ni? Yes, nag-coordinate kita no sa aton nga City Treasurer's Office kundi sa diin sila ang in charge no sa pag-calibrate kag pag-testing kag pag-inspect no sa mga kalain-lain nga gasoline stations sa syudad sa Bacolod no. Gina-coordinate naton kay luyag naton maging fully aware kag updan taman sila no sa iba nila nga paglipot para makita naton nga insakto gid no ang paghatag kag paghatag sa serbisyo nga ginabakal sa aton konsumidor, labi na ang mga may motorsiklo at may mga salakyan sa aton nga syudad.
Pero subong nano may ara giman sa imo officer for example, may data kita mga kung pilagin man kabilog gasolinahan diri sa aton siling ko do may ara pagin nga daan do bag-o nagbulukas mong do ko damo na gid sir no. Yes, hindi ta pa makumpleto ang tanan, no? Kay may mga pag-upa, especially sa nga tuig, last year, nga nagbululukas nga mga stasyon. Pero dapat, no, obligasyon kag responsibilidad sa aton nga ahinsya sa city treasurers, no, departamento nga in charge sa paglibot, every 2 to 3 months dapat may regular check-up mangid sila, no. So gina-double check ta kay ang iban nga storya nga galabot sa aton nga kulang ang iban nga mga inspectors. So subong we are closely coordinating kay luyag naton nga in kaso may kulang or may problema makabulig kita, no, paagi sa aton opisina, makapalabot kita sa aton alkalde. No? Natabuan mga siling ko, pag-abot nyo rin sa Japan to may close contact mo kung Mayor Albing lain kay amo to yan nag-positive siya pero okay malang ang sitwasyon niya. Ang inyo latest sir, kumusta ang nagpaswab ka mo, no? Yes, diretso gid halin sa airport, why kami nagadto sa amon panimalay o kung nagsugata sa mga pamilya kay luyag namon prado man. Swab PCR ang ginkuha namon sa aton BROS, no, sa BRO sa B Center kag kaluyan sa mahal nga Ginoo, negative yang akong resulta, no. That's why, very good. ginkaluyan kita kag naghalong man. Para sa akon Action Art, it pays, no, to always wear a face mask kay sa ginambal naton. May close contact kita kag at all times galing mahalin sa bus hasta sa aeroplano naga-mask gid kuya. So I think dako nga prevention kag dako nga bulig man sa akon. Gani man. Lain gyud man no, maka-protect gyud man siya kag at least maka-secure sa imo budlay na tod kung mag-positive ka mo. Well, kasi amo na hambal naton, no, kay mauntat gid imo nga obra, mauntat ang tanan, no, sa positive ka kag may pamilya man kita, kailangan protektahan naton ang mga aton nga mga pamilya nga mga pinalangga labi na may mga edad, no. That's why na-ingid, no, kag insakto ina alin sa una ako ni panawagan, always protect yourself. Ulikdan mo gid gyapon imo lawas, biskan in ginbukas na, no, ang optional nga pag-usal ng face mask. Okay. Para sa ako, no, especially nga nagyanta nga na-expose kita, wala to naka-protect target, no, kag nakabulig sa aton. Kag kumo subong nag-start na ginaman ang face-to-face 100% implementation hopefully sa mga schools amo na matabo bala sir basi mamati man lang ang mga parents nga ating kabataan na sige on lang yung pasuksok yapon face mask. Yes, amo na nga ako, no, sa akong pamilya ako niyang sige lang yapon no, sir, face mask para at the end of the day, no, munang inambalaton kay ginasaad sa ginepirme nga ang pandemya wala pa natapos kag hindi pa clear ang tanan, no. Mas mayo gid nga may protection kag may ara sang pangaman sa aton lawas. Sir, anong latest by the way gikan sa City Health kay kon in terms ng problema balas dengue I was able to receive from Dr. Grace Tan, actually napadala ini last day, no, because 2 days ago kag ini siya October 29 pagaling ang data pero 13 death na kita sa Bacolod, damo gyapon mga area and Granada man silingan ang areas nga hotspot subong councilor na no mga initiative diri kag ginabulig sang imo committee sa CHO. Salamat sa pagpamangkot sina Action Art, no. Gina-emphasize ko gid nga pagpungko ta pa lang. I think that was pilata 4 ka bulan sulusobra, no. First 2-3 weeks, no, kapanawagan na kita paagi sa resolution sa mga interviews kag strongly we have been very aggressive, no, sa pag hatag sang dengue awareness alin sa barangay, alin sa City Health, sa barangay
kay luyag naton ipalabot sa pumuluyo na maghalong gid kag buligan, no? Ang pagprotektar sa ila pamilya labi na mga kabataan, no? Kay nakita naton as early as 4 months ago nga sobra 200% ang bagsaka sang cases sang dengue sa syudad sa Bacolod. That's why hasta ang ambulance ang aton City Health Office nagalibot na no sa pagpanawagan kag pakita sang awareness campaign paagi sa aton resolution sa pasarmanda sang anti-dengue task force, no, sa barangay nga maglibot kada barangay para palabuton sa mga pumuluyo labi na sa mga iloy nga ipahalungon anay ang paglagaw kag paghampang sa mga kabataan sa ila palibot, no? Kay kabaluman kita nga anytime nagaulan kag ang mga tubig nga gatipon syado gid ka delikado, no? That's why wala pa ang leptospirosis, wala pang kolera, tanan ini nag-abot pero ang pagpanawagan naton sa dengue continuous na yan, no, kag consistent kay ang nakita naton nga hindi ni madali-dali dula kag syado ka delikado kay ang pagsaka sang numero sobra 200% sa syudad lang na sang Bacolod. I see. Sige, susundo namon ni anyway. Salamat gid sa time and please keep us posted, especially nga may vital man nga rule ang imo sining inawyatan ng committee labi na gid sa ikang lawas. No, salamat gid Councilor for the time. Salamat nga Madam Action Art, no, kag rest assured ang aton mga kauturan nga gina-monitor ta gid halin sa cholera, halin sa leptospirosis, sa dengue, of course ang COVID naton hindi tagid ni paglahog-lahogan, no. Ang dengue halin sa una consistent halin pagbunggo ta pa lang as Chairman Committee on Health. Sige-sige ang aton panawagan sa mga interviews, sa mga resolutions sa tanan, no, nga matikang nga mahimo naton para maghalong kaysa ginambal naton ang pagduso naton sini aggressively hindi lahog-lahog kay sobra 200% kabay pa ng seryosohon naton labi na sa mga barangay kag sa mga purok nga may mga tubig nga naga-stagnant, no. So salamat gid sa programa mo Action Art kag salamat sa pagbulig, no, sa pagpalabot sa aton nga mga kauturan. Salamat mayong agas tanan. Mayong aga. Action Hotline. Councilor Calao Puentevilla, na? Uy, may ginpadala na si Mayor Mayor Albi Benitez. Remember last night yung pabati ko bala ning kundi dumduman na may ara statement, di lagi ko galing familiar kundi kag ano nga occasion Yagin hambal sa speech ni Mayor Jerry Triñas sang Iloilo. Di siling ko gani do lawig naman tong maskara, October pa man to, subong November 10 na kita. Siling ko basi kung late lang ni pabalo kay Mayor Jerry. Kay namuno ya siling niya daw naghanginon ang tagaya Bacolod daw. Do mo nang gwa sang siyang statement pala. Ari ba tiyan ni Vladimir Jerry, oh? Ginbasa ko ang speech ni Mayor Albi sa Mascara. Ari diri sa akon Viber. Kaduaya gid gin-mention ang Iloilo. Siling yan nalabot na nila kag nasobrahan na nila ang Iloilo. They have already surpassed Iloilo. Ambot kon diin niya nakitaan nga putos, base sa putos ang Ibos. We will continue to be the lead city in Region 6. We will be the best in Region 6. Hindi kita mapaulihi sa iban. Ang napirdihan tagid lang sa Bacolod, ang ila renewable energy. Ano renewable energy sa Bacolod? Ang ilang wind energy. Kay shadow gid dito kahangin sa Bacolod. No? Action Hotline. Grabe, no? Grabe ng hangin ko, no? In short, magsiling ka hangin, di man na mo mambali nga hydrocephалus. Hydrocephалus, gata ko ng ulo mo. Hangin nun in short. Ariyo may gipadala sa nga agad through the PIO. Ang statement sa Mayor ni Mayor Albi. Why galing pa voice clip, kundi kuan lang ni siya, no? Ginpadala lang statement as reply. Ang nabutang din nga statement ni Mayor Albi
I admire Iloilo City. In fact, idol ko gid si Mayor Jerry Treñas. Dugay na kami miguhay, and I look up to him as a mentor and a yardstick of leadership and initiative. Guro kung may ara na lapawan ang Bacolod sa Iloilo, amo na ang mas huben kagwapo ang mayor. Ay, kalain! Dason, kanya kidding aside, we are proud of Bacolod's recovery so far. We just had a very successful Mascara Festival which boosted local consumption. Ang hangin sa Bacolod makusog nga nagadapya pakadto sa mainuswagon nga ekonomiya. Akalay! Action Hotline! Amo na reply ni Mayor Albi. Mayor Jerry, anong balos mo? Ay, daw pa ibag opisyo tao. Action Hotline! Aton din, namin niya kung gamo ni ka-compete bla. Action Liber para sa kayuhan kag progress. Why gana problema nami ganay nagapindis-indis sila yakon progress ang pagambalan. Action Hotline! Kag ikuan mo ni positively, hambalon ka nga do hanginon ka, ang imo counter diri, paano mo i-prove nga bisan naghanginon kag tikalon ka tuod ginman niya mo, di bla? Action Hotline! Budlay sa na yakon do, hanginon ka tuod magsugid, hindi bla tuod, okay, kisa do mo, ya kaman mo. Action Hotline! Luwas lang, kung ikaw yung may kinaiya, nga kabalan, no? Kay bisan ano pa na ipabati-bati sa imo. Kay bisan kung kay isa do binutig pangambal mo, kabalan ka way na naya. Action Hotline! May reply si Mayor Albi. Pagis PI og yung pagwao. Sige. Ang importante seryoso mga bagay guro nga mga pag-concentrate on the recovery programs ng government. Agon makabawi na kita, na tayo yun na after sa epekto sang COVID-19 nga pandemya. Action Hotline! Torkodjong kodra sa Isabela pare may aga kagay Utay Benedicto. Why na kita time diri sa aton sini nga pagpangalagad. With Action Oliver Pason sa technical side, backup si Action JM Baikin, kag Action Eden Abuso. Kung naman Action Artay Hupon, saying thank you for joining the show. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Action Radio!